Kag sa number 1, live-in partner sang American marine biologist nga ginpatay sa Negros Oriental nagnegatibo sa pagmolestya. Siyang ginakabig nga primary witness sang PNP. Ginpahayag ni Police Colonel Timor Alam, Director sa Negros Oriental Police Provincial Office, nga duha sa 5 ka mga suspect sa pagpatay sa marine scientist nga si Kenta Carpenter ang lapit na lang ma-identify. Apan sa karon, hindi pa mabulgar sa Provincial Director ang dugang nga mga detalye bangod nagapadayon pa ang investigasyon. Base sa mga nakuha nga ebidensya, isa sa mga anggulo nga ginalantaw sang kapulisan amo ang robbery matapos nga ginkuha sa mga suspect ang 75,000 pesos nga cash, laptop kag binoculars sang biktima. Samtang nagwa sa resulta sang vaginal swab nga negatibo sa pagpanghimulos ang live-in partner ni Carpenter matapos ang alegasyon nga ginhimusla ng Pinay sang mga suspect. Hulyo 12 sang gabi sa nagalantaw sang TV sa sala ang 73 anyos nga si Carpenter upod ang iya 34 anyos nga partner sa nagsulod ng mga suspect kag gintiro ang dumuluong. Isa ka professor sa Silliman University si Carpenter ang kinalaman sa iya obra angot sa fish biodiversity sa Pilipinas. She is actually helping us sa investigation po. Kasi mayroong news about her being harassed or raped by the suspects. Is there any confirmation, sir? Yung allegation niya po, ma'am, is hindi pa po ma-confirm because when we subjected her for vaginal swab, negative naman po, ma'am. Ano po yung tawag sa kanya, sir? Witness? Or... siya po ngayon ang primary witness natin, ma'am, kasi siya po yung natitirang buhay po sa kasama nung victim po nung nangyari yun.